Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcast Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapangulang nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw, Sabado, Agosto 22, 2020. Makitan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pagi sa www.actionradyobacolod.com.ph. Ang inyo tag balita, Aksyon and Defensor. Kakaron para sa aton mga headliners, una sa balita lokal. Weekend time out, plano ipatuman sa Bacolod kag Negros Occidental sa tuyo nga magkapatigayon sa mass testing. Barangay Kagawad, Kagabana, sini sa Barangay 26 Ciudad sa Bacolod, nagpositibo sa COVID-19. Sa mga nagapangunang nga balita national, Malacañang ginpanginwala ang aligasyon nga ginmando ni Presidente Duterte sa PNP nga taguan sang impormasyon ang CHR. Senator Go ginhingyo ang bulig sang NBI para mapreserba ang dokumento nga mahimo magamit sa investigasyon batok sa anomalya sa PhilHealth. Kag sa aton balita international, COVID-19 tubtub duha ka tuig pa ang ilawig pero mahimo magbalik suno sa WHO. Sa aton balita sports, sa Filipino-American Mixed Martial Arts star Marcus Strangel positibo sa COVID-19. Kag sa aton balita entertainment, Gerald Anderson wala sang love life, ginaubos ang panahon sa pagkaayos sang nabakal sini nga resort. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:13. Detalye sa aton mga nagapangunang nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, revolte
sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan anong ang kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 6:19 kakaroon sa rital na sangaton mga nagapangunang nga balita lokal. Plano sang lokal nga panguluhan sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod nga magpatigayon sang weekend time out sa palabuton nga Agosto 28 tubtob Agosto 31 bilang nagapanguna nga tikanga para sa pag-away sa nagapadayon nga problema sa COVID-19. Ini nga plano ang ginpresentar sang duha ka mga matagas nga lideres sang probinsya kag syudad sa Bacolod pagi sa joint press conference nga ginpatigayon kay nasang aga. Sunod kay former 3rd District Congressman kay Provincial Consultant Albi Benitez, ini nga inisyatibo ay nagatuyo nga madetermina ang kadamuon sa mga individual nga apektado sa among nga pandemya. Dugang pa ni Benitez ang among nga weekend time out ang mga resulta sa pagmatuman sang lockdown para sa tuyo nga pagpatigayon sa nagakaigo nga massive testing bangod sa nagapadayon nga pagtaas ang kaso sa COVID-19. Ginklaro man sini nga ini nga mga proposal ang natalana nga isumeter sa National IATF para sa nagakaigo nga pag-akto. So basically, we would like to level up, malagas kita sa transmission rate ng virus. And the proposal is to have a 4-day time out para makalagas kita sa testing, sa tracing, kag sa treatment. Sa dugang pangabalita lokal, nagapati si Provincial Consultant Albi Benitez nga ang pagpatigayon sa massive testing kag weekend timeout ang isa sa nagapanguna nga tikang agud nga may waluan ang aktual nga sitwasyon sa Bacolod kag probinsya
kung kaso sa COVID-19 ang paghahambalan. Suno kay Benitez, target sa mga programa nga magkapatigayon sa mass testing sa 10,000 tanan ka mga individual sa diin 5,000 diri ang maghalin sa syudad sa Bacolod kag 5,000 man ang gikan sa probinsya. Dugang pabit ni Benitez sa idalam sa mga proposal magalawig sang 2 ka adlaw ang patigayon nga lockdown agud nga makumpleto ang proseso. Padayon man ang koordinasyon sa itatapan sa 5 ka mga biological laboratory sa Bacolod kag probinsya agud nga masiguro nga gilayon makapagwa sang resulta sa sulod lamang sang 24 oras. Ang estimate namon, maybe Bacolod will require about 5,000 swabs. This is the most ambitious swabbing exercise nga himuon ta. This is the first time that we are doing this much in a particular weekend, on a particular day. Ang pinakataas, I think, that we have done in the past is about 1,000, 1,100. Ang dugang palayag ni Provincial Consultant Albi Benitez. Ginklaro naman ni Provincial Consultant Albi Benitez nga mayara sang isa ka opisyal sa national nga iya nagkontak kag nagpasiguro nga magabulig para sa pag-provide sang kinahanglanon nga mga consumables ukon kagamitan para sa plano nga pagpatigayon sang massive testing. Suno kay Benitez, magabuligay man ang Bacolod kay probinsya para matutukan o kung na maaktuhan ang iban pang mga concern kag kinahanglanon. Sa piya ka bahin, ginpalayag ni Benitez nga ang amo nga mass testing ang mayara sa nagakaigo nga facing sa diin magluwas sa syudad sa Bacolod. Una nga malakip sa among nga programa ang mga syudad sang Bago, Talisay kag Silay, lakip na ang Banwa sang Morsya. Kinahanglanon man sini ang kooperasyon sa tanan nga mga LGU sa tion nga gina-implementar ang among nga programa, ilabi na ang istrikto nga pagpatuman sang lockdown kag pagbantay sa mga border area agud malikawan ang padayon nga paglagaw sa nga publiko. Sa iban nga balita lokal, nagpositibo sa COVID-19 ng isa ka barangay kagawad nga senior citizen nga babae sa barangay 26 sa syudad sang Bacolod kag ang iya nga bana. Suno kay Kapitan June Marby Orola sang barangay 26, Biyernes ang hapon nila nabato ng resulta nga positibo ang mag-asawa sa masakit kag gilayon nga gin-sealed off ang 9 ka mga kapamilya sa Purok Masanag 1. Dugang pa ni Orola, naglain ang pamatsyag sa mag-asawa kag nagbatsyag sang sintomas sa pareho sang loss of smell, loss of taste kag sakit sa ulo. Suno pa sa kapitan, ang mag-asawa may negosyo nga pagbaligya kag pag-deliver sang plastic. Suno pa kay Orola, may 6 ka mga persona nga ipaidalom sa swab test, lakip na diri ang 3 ka mga persona nga nakaupod sa balay sa mag-asawa. Ang mag-asawa naka-isolate sa isa ka hospital sa Bacolod. Ang barangay 26 sa karon ang may 3 ka confirmed COVID-19 cases, 2 ang active cases kag isa ang patay. Nagpasiguro naman ang kapitan sang ayuda sa mga naapektuhan sang lockdown. Sa katapusan nga balita lokal, magahimo sang ordinansa si Councilor Inesito Novero nga nagahatag sang emergency power sa alkalde nga magpagawa sang executive order para ma-regulate ang paghulag sang tawo. Suno kay Novero, unod sang ordinansa amo ang liwat nga paggamit sang home quarantine pass sa isa ka miyembro sang pamilya para magbakal sa kinahanglanon, pag-set up sa mga checkpoints, total lockdown sa specific nga adlaw, kag pag-regulate sa curfew hours. Sura Canovero, sa tion nga maaprubahan ang ordinansa, mapermahan ni Mayor Bing Lunardia, pwede na magkapagwa ang alkalde sang EO nga nag-regulate sa hulag sang tawo. Sura pa sa konsihal ang ordinansa, maghahatag sang legal authority kay Lunardia para ma-address ang emerhensya sa syudad. Suno pa Canovero, isa man ini katikang para tamdon ang panawagan sang grupo sa mga doktor para nga ma-regulate ang hulag sang tawo nga hindi kinahanglan ipasira ang tanan nga negosyo. Ang sesyon sang SP ang patigayonon sa Martes nga adlaw, Agosto 25. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:25. Sa itong mga ka-aksyon, pinaka-importante nga halungan ginato ng aton man ikaayong lawas. Agad malikawan ang mga... Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Sa aton mga ka-aksyon, nga nagalantaw sa karon niya sa aton nga Facebook Live. So welcome naman diri sa aton nga segment nga kung sa diinti ginatamyaw naton ang inyo man ginapapadala diri nga mga inog talamyawon syempre. Sa kay Rose Luxin, good evening action and shout out all officers from Fiesta Home sa Barangay Sumag. Stay safe all. Sa kay Zet Alunan, watching from Hong Kong, good evening action and be safe and God bless. Ikaw man dira Ma'am Zet Alunan, halong always. Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, halong always and good evening man dira sa imo. Kag God bless. Kay Marbs Alejo, good evening action and watching live from Parañaque City, Manila. Keep safe. Ikaw man dira sir, halong ka mo dira always dira sa Manila. Sa kay Leo Nobleza, good evening action and panamyaw dira sa pamilya Noblesa sa Barangay Paglaom sa Banwas ng Binalbagan. Stay safe kita tanan. Sige. Sa kay Sir Felix Magtulis Villatora, good evening man. Sa kay Aaraw Ortaga, good evening po, watching from Riyadh. Sige, madaming nga salamat sir. Sa kay Sir Rocky Javier, good evening man Sa kay J. Esso Peñalosa or Penalosa, halong tanan taga Negros. Salamat gid. Sa kay President sang Energy Fans, sa kay Dennis Richard Tibor Roma, good evening. Pamatsyag mo lang na Marimar ang look, char. Good yan lang ko na yun si Ray John Villalon, ang Vice President sang Energy Fans Club. Nagapangampanya pa, so go and join na sa mga ka-action naton. I-search lang Energy Fans Club. Kaya makita nyo gid na. Sa kay Action Doral Cabato, good evening. Ano ning ina nga gina-istoryahan ni nga duha man? Okay. Idol nyo ko nga duha. Idol taman ka mo. Thank you. Sa kay Miss Heaven, good evening. Sa kay Leslie Ko, shout out da be. Tingin shout tanaka. Leslie Ko. Yeah. Kay Sir Action Bia Jonathan, good evening man. Sa kay Sir Alex Fuentes, thank you so much. Be safe. Sa kay Liza Joy Ilon Amoroso, good evening and God bless everyone. Sa kay Ma'am Oliva Prado Gargaritano, good evening mandara sa imo ma'am and always halong ka, God bless. Salawat sa kay Sir Alex Fuentes, madamo gid nga salamat sa pag-monitor. Sige. Sa kay Sir Felip Alonsagay, good evening. Madam, uging salamat. Sa kay Ma'am Marlene Privano, good evening sa liwat. Kay Mama Jama Makilan, hello action an, halong kagid perme. Ikaw man dira and ang imo man nga pamilya, Ma'am Jama Makilan. Sige, sa kay Sir Felip Alonsagay, ginapatamyaw niya ang iya nga bata nga si Andre Alonsagay. Sige, good evening dira, Sir Felip and Sir Andre Alonsagay. Sige, madamo nga salamat sa inyo dira nga pag-monitor. Sa kay Ma'am Miriam Belyaza Benoman, good evening action an, halong and God bless. Ano yan ni si Sir Benoman sa Ibi Magalona nga subong man? Chief of Police sang Ibi Magalona, si Sir Benoman. Sige, Ma'am Miriam Belyaza Benoman, madamo nga salamat. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Balita una sa aksyon.
Action Radio Philippine Standard Time alas 6:30 kagkaron sa detalye na sa ngaton mga nagapanguna nga balita nasyonal. Ginpanginwala sang Malacañang ang alegasyon sang CHR nga ginabalabagan sila nga magakuha sang impormasyon angot sa pagpatay sa 89 ka mga aktivista kag right defenders. Sunod ka Presidential Spokesman Harry Roque, wala sang kamaturan ang report nga nagmando si Presidente Rodrigo Duterte sa PNP nga hindi pag-i-release ang impormasyon sa CHR angot sa mga pagpangatake sa mga right defenders kag activist. Una, diri ginbulgar ni CHR Commissioner Leia Tanodra Armamento nga nag-aligar nagpagwa sang mando ang presidente nga hindi paghatagan sang impormasyon ang CHR. Sunod kay Roque, si Duterte nga isa ka officer of the court kag abogado ang nagasunod sa rule of law kag luyag man sang chief executive nga maggiho ang hustisya para sa mga biktima sang pag-abuso kag kalakasan. Ang CHR ang nagapadayon sa karon sang investigasyon sa pagpatay sa kapin 89 ka mga activist kag right defenders humalin 2017 tub 2019. Subong nga bulan sang Agosto, Sunday National Democratic Front Peace Consultant Randall Ichanes kag human rights defender Zara Alvarez ang ginpatay sang wala makilala nga mga sospetsado. Sa dugang nga balita national, ginhingyo ni Senator Bongo ang bulig sa National Bureau of Investigation para proteksyonan ang mga dokumento sang PhilHealth sa mga nagaplano nga hilabtan ang mga ebidensya nga gamiton sa pagsulbar sang anomalya sa ahensya. Sa press release, ginpahayag sang senador nga dapat mapreserba ang integridad sang NBI sa investigasyon batok sa PhilHealth. Sunod kay Go, nagkabaton siya sang impormasyon nga may nagatuyo nga taguon ng mga dokumento sa PhilHealth regional offices nga posible magamit nga ebidensya angot sa anomalya. Rason nga ginhingyo sini ang bulig sang NBI agud nga mausisa kag masiguro nga wala sang may mahilabtan agud na proteksyonan ang integridad sa investigasyon sang task force. Una nga nagtukod ang sang task force ang NBI agud nga maimbestigahan ang ginaligar korupsyon sa PhilHealth. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:33. Detalye sa ngaton mga nagapanguna nga balita, international sports kag entertainment pagkatapos lamang sa mga ini. A public service announcement from Saliwat, welcome back sa aton mga ka-aksyon nga nagasigi sa gihapon monitor diri sa among nya Facebook Live. Dahil lang kay ginapangita ko pa ang inyo diri nga ginapadala nga mga mensahe sa subong man nga gabi. Thank you so much gid ha sa tanan nga naga monitor sa amon from time to time. Sige sa kay RN Samonte, kay Sir Fidel Rindon Baltasar, kag kay Sir Salvador Escalante Jr. sa Cadiz City. If hindi na ko magsala ha, Sir Bading Escalante sa Cadiz. Thank you so much, good sir. Sakay Hilario Tagapan, good evening action and sige. Sakay Ma'am Nene Adventor Arosa, good evening. Sakay Ma'am Betha Tumangan, good evening action and watching live here in Villa Estefania. Pag-greet yan na lang dayon ang Pantilio family sa Purok Acacia, Barangay Napoles sa siyudad sang Bago. Sa Tumangan family sa Lacaron, Valladolid. Sige sa kay Sir Aro Ortega. Thank you so much gid ko na. Sige. Sa kay Marlene Privano, ginatamyaw or ginatamyaw niya sang happy birthday si Michael Gunn. Michael Gunn, sakto ni pagbasa ko, Sir Ma'am Marlene Privano. Sige, happy birthday dira sa imo, Sir Michael Gunn. Wala na balaan kung pila ni edad ya. Basta happy birthday Sige, madamo di salamat sa liwat sa inyo nga pagpadala. Continue lang sa padala man diri sang inyo nga mga greetings kay kun malabutan ti mabasahan gid ni action an. Bogarime. Sige. Ang mga ka-action naton, nag-prepara na ni siguro ang iban tiligangon. Sakay action Tiboro Madaha, Dennis. Prepara na danay tinigang. Kay man, basi makigan ka na karon nga Facebook ka lang. Sige. Ay lang, kaduga loading ang ako niya nga dirihaw. Nagapadala sang greetings till again.
Kay i-refresh ta danay. Mas ibla magsinunggod di nga hindi mababasahan ni aksyonan, mabudlay na. Anay lang ged. Aha, ando naglala pag inihaw. Son JM. Anong nangyari ni? Okay, anay lang ged. Sige. Sakay, Ma'am, hindi na ko to. Sakay, Ma'am Hinovea Clarito Ruena. Good evening, Action Ann. Watching here from Don Salvador Benedicto or sa DSB. Halong always. Sige. Sa akong nga classmate, di na tong pangalan niya sa tuman. Nalipat ako sa pangalan niya. Itam niya, wunta kay basi man magsunggod ni sa akon. Sige. Again. Aha, sakay. Aling pangalan. Sakay kay Jason Artilio nga naga-monitor mo andira sa area sang Barangay Felisa. Madamo gid nga salamat. And standby na kita anay para sa aton man dugang pagid nga mga balita. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Magkulunod kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat. Kag salita na sa atong balita international, nagapati ang WHO nga tubtub duwa pa katuig ang ilawig antes dalayon nga madula ang COVID-19. Sino kay WHO Director Tedros Adhanom Ghebreyesus, bangod sa makabagong nga teknolohiya, hindi malabo nga madasig ini nga madula. Dugang pa ni Ghebreyesus mayara sa nga magapiyarde nga waves sa sakit nga nag-apekto sa madamo nga tawo. Apang wala nagadula ang pandam sang WHO nga ang virus mahimo magbalik pagkaligad sang pila ka tuig. Sa atong balita sports, ginanunsyo sang Filipino-American Mixed Martial Arts star nga si Marcus Trigela nga nagpositibo ini sa COVID-19. Duwa ka adlaw antes ang iya UFC debut. Gin-cancel ang natala na kuntaning hampang sang
Filipino-American na bato kay Temo Valieva sa undercard sa UFC sa ESPN 15 sa Agosto 22 apang Agosto 23 diri sa Pilipinas sa UFC Apex Las Vegas. Madamo nga espekulasyon ang naglapta angod sa hampang apang Sabado nga adlaw oras diri sa Pilipinas nga ginkumpirmar ni Strigel nga na-infect ini sang kagaw. Nagpasalamat naman si Strigel nga mild symptoms lamang ang iya ginbadya o kung ginbatsyag kay ginapaabot nga makarecover sa madali nga panahon. Ang 32 anyos nga Filipino-American mixed martial arts star amo ang gold medalist sa 2019 Southeast Asian Games kag may professional MMA o kung MMA record nga 18-2. Kag sa atong balita entertainment, kabulig sa aktor nga si Gerald Anderson ang amay. Utod nga lalaki kag mga abyan sini sa pagkaayo sa nabakal nga resort sa Zambales nga mayara na sang swimming pool kag mga kubo. Makitan sa vlog sang aktor sa iya YouTube channel nga ginapintahan na niya kaupadang iya mga abyan ang kilid sang pool nga nagaatuba nga sa baybay. Sunusabian sang aktor na bakal ni Gerald ang resort nga gin-develop agud nga himuon nga bakasyonan kung na mag-relax halin sa trabaho sa Manila. Ginpakita man ang anong kakubo nga ginbuloligan nila nga mag-abyan nga mag-igo sa bunk bed bangod ang pinaka-main house wala pa nahimo. Makita man sa vlog nga sanay sa trabaho ang aktor bangod siya mismo ang nag-aobra pagpamutang sang Bermuda grass kag paghakwat sa nga kubo agod isaylo. Isa naman ka source ay nagpahayag nga diri ginaubos ang aktor ang iya oras matapos nga wala ini sa nga love life. Sa balita, una sa aksyon! Action Radio Philippine Standard Time alas 6:42 kag inyo ginpamatian ang kabugusan nga detalye sa aton mga natipon nga balita diri lamang sa Action Balita Evening Edition karon nga adlaw Sabado Agosto 22 tuig 2020. Sa liwat ang inyo tagbalita Action and Defensor. Una sa balita una sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Radio! Live. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,